Istorya sa mga drug personalities sa Riyon 6, ang newly identified individuals o kung bago pa lamang natumod sang law enforcement agencies. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Maria Graziela Tanlayon, Public Information Officer sang Philippine Drug Enforcement Agency o kung Pdea Region 6, iyagin pahayag nga ang mga dalagkuan nga personalidad sa illegal nga droga ang nagkaladakpan na kag magagmay nga downline na lamang ang nagbulos. Dugang paniya, wala man sang drug laboratory kag marijuana cultivation sa Western Visayas. Apang drug route sa gihapon ang riyon, rason nga ginapasangkad ang pagbantay sa mga pantalan o kon puerto. Pahayag pa sang natundan, wala pa sang na-monitor nga drug personality nga makabig nagahari-hari sa drug transactions sa Western Visayas. Yari ang kabahin sang pahayag ni Tanlayon. Making sure that no drug transshipment will enter our region. Pero subong monitoring usually mga baguhan nun ang mga guide. Newly identified drug personalities, amo to ang gin-issue namon ma'am, 56 barangays were issued a certificate of inventory of drug personalities. What's in ganon, they were reported diri sa aton sa Pdea and were initially validated. Nagpanugya naman ang Pdea Region 6 nga sa tion nga may kilala o kanahibaluan nga naga-engage sa illegal nga droga. I-report lang sa ilang nga talatapan o kon sa social media pages. Report nagikan sa Pdea Region 6 inisi ka K5, Kim Montaño Kaluyo kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.